Ang pagtuon subong, isa naman naton kagahigayunan, kag panahon nga aton matun-an ang aton Sabbath School lesson, ang aton pag-review, kag ang aton pagbusisi naton sa aton leksyon sa sining simana. Kag ini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department nga ari diri sa may Alegria Murcia, Negros Occidental. Gani mga kauturan, dalayawon ang Ginoo nga sa sini nga adlaw ang akon nga partner. Siguro bag-o nyo nakita nga nawong amo si Pastor Jemuel Tulidanes, ang aton nga former president ng Central Philippine Union Conference diri sa Central Philippines. So, mayong adlaw, Pastor Tulidanes. Salamat. Yes. Mga kauturan, sa hindi pa ta pastor magpadayon sa aton, may ara atay kita nga mga tamyamon nga mga personalidad ka grupo sa mga tawo aton mga kauturan diri sa Negros Occidental Conference. Mayugid nga adlaw sa inyo sa aton man nga mga kauturan dira sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, kag sa Guimaras, amon kamo ginatamyaw upod man sa aton mga Ilonggo speaking nga mga kauturan dira sa Southern Mindanao, sa may General Santos, sa Coronadal City, sa may South Cotabato, North Cotabato, Maguindanao, Sultan Kudarat, kag bisan pa sa may Sarangani Province. Kag pastor man sa bilog naton nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga mga Ilonggo nga nagasunod-sunod gid sining aton programa. Damo mga kauturan, salamat sa inyo nga pag-encourage sa amon nga kamo nagatan-aw, nagapamati, samtang kamo ga-drive, samtang kamo gapanyapon, samtang kamo nagapahuway, inyo ginapatukar ini, inyo gina-open ang YouTube o kung inyo Facebook sa pagpamati kag pagtuon upod namon sang aton nga leksyon. Kag mga kauturan, may ara kami nga request. Basi may ibanda sa inyo nga daw medyo masulosobra na ang ara sa bulsa ninyo. Mga kauturan, gakinanglan kami, Pastor, another camera. Agud to nga manami ang aton nga pagkuha kag medyo manami ang dating. So we are trying to appeal nga kung pwede iban sa inyo basi bala may sulosobra kamo da, and then just tell us and we will appreciate sa inyong donation. Magasugod kita, Pastor, aton anay doko ang aton mga ulo, maluluyon kag langit no namon nga amay, ginatugyan namon ini nga pagtuon naman sa imo, kag kabay pang ang balaan nga espiritu magaupod sa amon, sa amon tanan, samtang kami magatuon kag maga-review sini nga leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Pastor, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto. Makita ini siya sa Roma Kapitulo 3, versikulo 31. Niyan ginapakawalay pulos tabala ang kasuguan paagi sa pagtuo. Malayo ina, hinunuo, ginapalig-o naton ang kasuguan. Dalayawon mga kauturan ang Ginoo sang aton nga sadsaran nga teksto. Common ini, Pastor, nga teksto. Common. Nga ginagamit kalabanan gid sa aton mga kauturan. Labi na gid sa mga debate, sa mga diskusyon. Matod ina. Okay. Ang aton nga leksyon sa sini nga semana, Oktubre 28 tubtob November 3, Pastor, ang pagtuo ni Abraham. Sa English, the faith of Abraham. Ano, Pastor, ang imo na dakpan o nakita dira nga punto sa aton nga introduction sa pagtuo ni Abraham? You see, nagsugod kita sining pagtuon sa libro sang Roma, partly man sa libro sang Galacia, Yes. tungod sang nagkalatabo. Kag siyempre, tungod sa pagpahangup kag pagpaklaro ni Pablo sa mga padugi sang kaaway, kinanglan iya kuhaon ang puntos nga makuha niya ang atensyon sang nagapamatok. Gani gingamit niya si Abraham. Kay si Abraham ginatanaw sa mga Hudiyo kag ang nagaproclaim nga ang ila pagkamatarong pinaagi sa kasuguan nagatuogid diya sa kay Abraham. Gani gingamit niya ang pag-expound
gin-expose niya kung ano ang pagtuo ni Abraham kag diri amo ang sadsaran sa aton pagtuon. Dira niya nakwa. So kung bisan pa sa panahon ni Ginoong Hesus, ang iya mga hearers lain ang ila nga pagpati kay siya why kami gatuo sa imo pero si Abraham si Moises. So ang gingamit man ni Abraham bisan pa sa parabola ni Ginoong Hesus, gingamit niya si Abraham sang panahon to nga sila sa Rus ato blang why ni sa atong leksyon. Pero diri ka makuha sa imo audience kung diin gani ang ginatagaan nila sa dako importansya. Dito mo dakpon. Kag amo na ang ginplastar ni San Pablo. So makahangop ka mo nga the faith of Abraham sa nga tinindugan. Kag ini mga kauturan ari na sa pastor makita sa aton nga sa Roma 4 sa bilog nga kapitulo sang 4. Okay. Gani mga kauturan, thank you gina pastor kanami sina nga punto nga si Pablo gingamit niya si Abraham kay kung siya lang mismo daw hindi gin magpati ang mga katawan sa iya. Sino ka man nga nagadto ka lang di. Pero kay gingamit niya si Abraham in which ang mga Hudiyo dako gid ila yang pagsalig kay Abraham. Ila gid siya ginasaludar si Abraham. Ila gid siya ginapakahiro si Abraham. So, siling ni Pablo, okay, dira kita kay Abraham. Tun-an ta si Abraham. Okay. So, ari kita pastor sa Sunday nga leksyon ang kasuguan. Mga kauturan aton dumdumon nga ang konsepto sang mga Hudiyo sa kasuguan is not only pastor the Pentateuch o kuno the 5 book of Moses. Pero ila man ginapatihan even the whole Old Testament nga daw amo na ang ila nga ginakabig nga daw bilog nga kasuguan. Kung aton datunan pastor si Abraham ang konsepto sa mga Hudiyo nga pinaagi sa ila pagpaninguha, then makaangkon sila sang kaluwasan, makaangkon sila sang pabor sa Ginoo. Pero kung atuntunan, si Abraham nagtuo. Pastor Abi, tell some more about sa pagtuo ni Abraham. Kayo man, si Abraham gintawag sang Diyos, hindi pa gani siya sa ito ginatawag Hudiyo. Hindi pa. Hintil pa man siya sa ito kung imo lang tawon. Ang iyang ancestry, imo makita, nga siya sa mga pagano. Pagtawag siya sang Ginoo. So tungod sang ilang nga relasyon, paghatag sang Ginoo sang saad, iya lang giya ginbaton. Tungod sa iya nga pagbaton, ginisip sa iya, so ato nakita diri ang 3 ka puntos. First, amo ang pronouncement sang Ginoo para sa iya. Ang ikaduwa, iya nakita kung paano siya nagpati sa Ginoo, kagin credit, kagin isip, ginhatag sa iya nga wala sang bili. So amo na iya ang sakay Abraham, kag amo nang ginpahangop sa iya ni San Pablo nga gingamit ang pagtuo ni Abraham, kag indi sa aton kaugalingon nga buhat. When in fact sa sining nga bahin ginplastar pa diri kung paano si David diri sa sining kung paano si David nahulog sa sala. Kag kung ano nga kalapasan ang iya nahimo nga imposible gid sa iya nga mabaton sa Ginoo kung sa iya lang iya paninguha kag sa iya kaugalingon nga pagkamatarong. May gamay pa ko nga idugang pastor sa bahin sa kay Abraham. Okay. Si Abraham sa pagtawag sang Ginoo sa iya sa imo kinaginhambal, hindi pa gani siya Hudiyo. Hindi pa siya Hudiyo. Ang ancestry ang iya kaliwatan pagano pa. Pero nga ang ginkuha sa sang Ginoo. Kag nahamuot ang Ginoo sa iya. Nga hindi gani siya gatuman sang kasuguan. Wala pa siya gani sang kasuguan sa iyang nga ginapatihan. Yet God called him. So, ang punto mga kauturan, nga ang mga Hudiyo nagapati nga pinaagi sa ilang mga kasuguan sa Torah sa pagsunod nila, may pabor kag may ara kang Ginoo nahamuot sa ila. But in the case of Abraham, si Abraham was not a law-keeping when God called him on the first place. Na sa iya lang nga pagtuo dira nagsulod ang gospel o kun ang saad nga ginsaad sang Ginoo. Kay dire magani sa aton leksyon ang pag-angkon o kung pagpaninguha sa sang kaluwasan
pinaagi sa imo nga pagpaninguha, isa ini kapaganhon Paganon. nga tinindugan. Tinindugan. Kag damo kalabanan sa mga reliyon sini. All good works, hindi na lang kita mag-mention, pero amo ginatanan Amo ang gina- kalabanan. kalabanan. Siguro, I do not know kung ano ang masiling naton sini. Amo ini ang aton nga kalibutan karon. Ang concept bala nga should be the best, ang tanan nga mga motivation, ti ara kita nga conscious gid kita sa mga performance, mga achievements, mga excellence. Pero bahin sa kaluwasan niya, hindi gid gali niya pwede kay bisan ano ta nga pagpaninguha, hindi gid mabaton suno sa kabubuton sang Dios. Pastor, kadto kita sa aton nga Monday nga election. Okay. Oo. Okay. Death and Or grace. grace. Oo. Ang utang ukon ang grasya. Okay. Mga kauturan, sa hindi pa si Pastor Trillanes maghatag sang punto, aton nga duwa ni ka term, utang kag grasya. Ang utang niya, Pastor, imo gin-earn. Gani, nakautang ang tao sa imo. Kay imo na sa iya nga ginpahulam sa iya na utangan siya. Pero ang grasya, Pastor, you don't deserve. Wala ka hindi ka bagay gani nga tagaan, pero gintagaan ka. And that is, amo na ang grasya, amo na ang bugay. So, sa aton nga leksyon, salvation is not earned. Hindi naton na ginpaninguha. Kag aton gin baka-bakahan nga maluwas kita. Salvation is a gift. Wala gid kita sang ginhatag lang na sa imo daw masiling na ora ka amora imo na kay daw ano daw gutom ka, you say. You don't even expect it. Yes. Pastor, marumduman ko balang pangamuyo sang Pariseo. Yep. Nya Ginoo gay kapulo gid kuya. Daw ginasumahan mo balang Ginoo nga do ang Ginoo pang nautangan kita mo lang nga tawhanon nga panguna-una. Yes, kanami. Stricto kuya sang akon ay kapulo. Amo na sila nga do ang Ginoo pang nautangan. Gapuasa ko. Daw nga maswerte ikaw tungod sa akon. Kita mo na nga panguna-una. Tawhanon nga panguna-una. Kalayo gid gali sa mga expectations. Kabisan pa gani sa mga mag-asawa, Pastor, masiling ang bana, pasalamat ka ako bana. Oo, ginang kalaban. Tiya ang asawa man. Masiling, ay salamat ka nga ako ang imo asawa, kay kung iban pa, diin ka na subong. Daw may utang. Daw may utang. Tiya mo na ang puntos ang aton nga Monday election. Nga, daw, may utang pa ang Ginoo if in case, amo na ang aton pagkabig, mga kauturan. But since ang kaluwasan is a gift, wala kita dapat ipabugal. Kay wala gid kita mo. Kung wala kita gintagaan, we are nothing. Oo. Abi mo, Pastor, nga amo ini nga ang plastada. Kay kun ang kaluwasan maangkon sa imo pagpaninguha, self-centered ang tao. Yeah. Ako ni tungod ni sa akon. Kag abi mo ang tao nga ang iya panguna-una sintro sa ako, arang bugal. Kag dason anong bugal? Pride leadeth to destruction. Amo ning nakita sang Ginoo kung nagalantaw. Pero kung pinaagi sa grasya sang Dios, way kita mo salamat sang imo kaayo. Ang tanan nga focus didto gid lang sa Ginoo, way kita mahimo. Amo ni siya nga pinaagi gid lang sa sa grasya sa Dios. Okay. Kadto kita, Pastor, sa aton Tuesday, the promise, ang saad. Sa aton ay balaan, mga kauturan, nga si Abraham, pagan ancestry ang iyang kaliwatan pagano. Kag Pastor, isa pagid si Abraham hindi circumcised. Hindi pa circumcised. Sa gitawag siya sa Ginoo. But yet, he was given the promise. Na, tiya muna mga kauturan, ang siling ni Pablo, kamo nga mga Hudiyo, inyo dumdumon, nga inyong father Abraham, hindi gani circumcised when God called him. Dato na. Ti karon niya inyo i-require ang mga Hudiyo to be circumcised. Agud to nga mahimo sila sumulunod ni Kristo. Daw kalayo sina nga punto siling ni Pablo. And this is the center of Paul's argument sa mga siguro sa ginhambal ni San Pablo matawag kun ang bullseye gid. Kay gusto nila nga patumanon gid. Karon ari si Abraham nga ila ginalantaw. Oy pagani masircumcised sa pagtawag sa Ginoo. Oh yes. Oo. So kita mo kung ano ka logical ang presentation ni Paul. Ni Paul. But nevertheless, you see,
gintagaan si Abraham sang saad siling sang Ginoo, I will himuon ko ikaw, I will make you the father of the nation, of all nations, so forth and on. So amo na mga kauturan ang contention, ang punto nga siling ni Pastor bullseye o kon epicenter sang diskusyon kag contention ni Pablo. Diri lang makita naton nga ang saad sang Dios amo gid lang iya ginbasihan. Sang ginsaganan sila sang Ginoo nga ikaw mahimo amay sang dako nga pungsod. Amo na ng edad niya. Magani. Pero salig gid lang sa saad sang Dios. Kung paano ina sang Dios Simon, Ginoo hindi ko kahangop. Amo na ning edad ko, pati amo nang imo saad. Amo saad. Amo nang kanta bala nga God said it and I believed it. Yep. And that's enough for me. That's enough for me. Kanami, mga kauturan nga punto. You see, siling ni Pastor Tilidanes, si Abraham tigulang na, gintawag sa Ginoo, sa tawhanon nga computation. Hindi na pwede sila kapanganak. But yet, God called him. Sa amo man na mga kauturan sa aton subong, kag si Pablo nagsiling, daw ka imposible, nga kamo nga mga Hudiyo, ha? You see, daw hindi pa kamo magpati, nga mga hintil masakop na, kay you are still requiring the Gentiles nga maghimo sang inyo nga ginahimo, nga sa inyo panghuna-una, nga sa inyo paghimo sini, kamo dawaton, batunon sang Ginoo, kag luwason sang Ginoo. So, si Pablo mga kauturan naghatag emphasize, nga, you see si Abraham, amo ni siya, karon gintawag sang Ginoo, and ang mga Hudiyo daw hindi magbaton, but that's the reality, ang mensahe ni Pablo mga kauturan. Yes, law and faith, ang kasuguan kag ang pagtuo. Pastor, ano ang relasyon sang pagtuo kag sang kasuguan? Inay very interesting kayo ning subject sa aton, labi na gid sa aton nga mga Seventh Adventists, kag sa aton mga abyan nga mga Protestants. By the way, ang aton leksyon nagasugid sa aton nga October 31, amo ang 500 years nga anniversary sang reformasyon nga ginpangunahan ni Martin Luther, nga nabase sini nga ginatud-an naton karon. Yes. Justification by faith. Now balik kita sa law and faith. Why ni sila nagainaway? Ang iban ginapaaway nila nga sang una kuno nga panahon ang tao maluwas pinaagi sa kasuguan, kag sa panahon niya sa bag-ong katipan, sa panahon ni Kristo pinaagi na sa grasya. Never nga ini nga panguna-una nagtuhaw sa tinindugan sang bala ni kasulatan. Ang kaluwasan halin gid sa kahulog sang tao sa sala, tubtob sa katapusan, pinaagi gid lang sa bugay sang Dios. May ara lang sila mga rule o kung may ara sila nga mga buluhaton. Ang trabaho sang kasuguan, amo ang pagkondinar, amo ang pagpakilala sang tao sa sala. Kag ang pagpabatyag sang pagkakinahanglanon, kay miserable ka mo, huwag ka sang mahimo. You need a Savior. Kag imo lang ina maangkon pinaagi sa pagtuo. Nga saligan mo, kung kisa daw mabudlay bala sa aton magpati sang saan. Amo nang ibang nga pangdodawa, kung ginhambal sang Ginoo. Kay doon naanad kita bala sang aton accomplishments, sa aran ka lang yan, nga ikaw yan matarong ka lang mablapit, do ka budlay. Purti amo nang saad sang Ginoo. So, ang kasuguan, sa iban pa nga mga dinalan, it just a schoolmaster, amo lang ang nagadulong. Tutor lang. Pakadto sa aton sa kay Kristo. Nga ginangko naton pinaagi sa pagtuo. Amo ning simple nga paghangop sini. Mga kauturan, may iban pagid nga mga tao nga siling, wala na gali kasuguan pagtuo na kiti ang atong kalawasan, pinagilan sa pagtuo, sa grasya, sa Ginoo. Ti anong labot sang kasuguan? That's why amo na ang siling ni Pablo. Ginadula tabala ang kasuguan tungod sa pagtuo. Malayo ina, mga kauturan. You see, hindi naton masikway, kag mahaboy ang kasuguan, kay tungod pagtuo na lang man ang kalawasan sang tao. No, sang ginambal, Pastor Tulidanes, mga kauturan,
nga ang kasuguan amo ang nagapakilala nga kita makasasala. Desperate ang aton sitwasyon. Sense amo na ng aton sitwasyon, makaluluoy ng aton sitwasyon. We need somebody. Kay hindi kita ya makaluwas ang aton kaugalingon. Yes. We need somebody to save us. Pero mga kauturan, masiling si Kristo manggali ang magluwas sa aton, why na lang ni ang kasuguan? No, we cannot detach, mga kauturan, kay ang kasuguan nagatudlo sa aton nga kita nagakinahanglan sang manluluwas. Yep. Kag ang pagkamati ni Wanon, amo gid inaiya ang ebidensya sang imo pagkalinuwas. Yep. Kag isa ka test, isa ka pagkilala nga kita mga gintutunan sang Dios. Amo ina nga hindi ni sila konflikto. Ang panguna-una lang ni sining mga iban nga mga padugi, it's a controversy nga ako nagatuo nga si Satanas man ang nagapaluyo sini. Kay siya amo ang nagahatag sa mga dissension, confusion, division. Pero kung imo lang tawon sa kabug-usan, isa ini sila, law in the gospel. Ina sila tanan klaro. Kag wala ina sila nag-aaway, may mga specific rule. Bisan ano kaayos ang kasuguan, hindi ginaya makaluwas. Kaya niya buluhaton niya, amo lang gid ang pag-convict, pagpakilala sang tao. Ang kaluwasan pinaagi gid lamang sa pagtuo. Yes. Kag hindi sa aton binuhatan. Pastor, no, may punto ako nga i-share ikwan sa imo. Nga since ang kasuguan among nagakonvict, nagapakilala nga ikaw makasasala. Ti abi parang hindi na lang ka makasasala, kwaon na lang ang kasuguan. Do you think it will work? Ti kung kuhaon mo ang kasuguan, way na sang sala. Ang tao makapagusto nga, way na kinahanglan manluluwas. Oh, and that's the Sino point. pang kinahanglan mo manluluwas, way ka man kinahanglan, way ka man sala. Oh. Way ka man siyang ginlapas. Way ka man ginlapas. Oo. So, you are righteous. Oo. That's why, amo na mga kauturan, at least kita mga Adventista, aton naklaruhan ha, nga amo na ang law and grace. Oo. Ang relasyon sang law and grace. Nga hindi ta na masalikway, kag isa pa gid mga kauturan, isa ka punto, nga ini ang kasuguan eternal ni Pastor. Mismo ang kamot sang Ginoo, amo ang nagsulat sini. Amen. Kag amo ni siya ang expression of God's character. Ang batasan sa Ginoo ara dira na eksplikar sa napulo kasugo. So that's why hindi ta na Pastor mahaboy. Oh, kag una bes tungod kay iya na sang Ginoo iya na iya ginsulat. Ikadua kung wala na sang kasuguan, matarong na ikaw. Since matarong ka na, wala ka na kinalang kay Kristo. Yeah. So that's why every day we need Christ. We need Amen. Christ because every every day may mga katip lang kita, nagakasala kita. It is because the law points our sin. Mga kauturan, wala gid siguro namon maubos gid ang inyo ginapaabot sa aton nga leksyon. But at least ang mga major nga mga punto amo na hatag sa inyo kag kabay pa nga pinaagi sini. We will continue to learn. We will continue to study. Padayon na nato ng aton nga pagtuon, hindi lang kamo depende sa ibang nga tao, but we encourage you to study personally sang aton nga leksyon kag labi na gid sang pagbasa sang Biblia. Kaya ang pagbasa sa Biblia hindi ta na pwede mahatag sa iban. We ourselves has to study our Bible and learn something from it. Katapusan, Pastor, nga statement halin sa imo. Ina balang magkanta Amazing Grace? Paano ka makakanta sang Amazing Grace kung wala ka nagabatyag nga ikaw nakasala? Kay ang sala amo ang paglapas ng kasuguan sang Dios. Ang nagasiling kuno nga nakakilala sa iya, kag wala nagabantay sang iya sugo, butigon siya, kag ang kamatuoran wala sa iya. So nagapasalamat kita nga sa sining election na base naton ang pagtuon ni Abraham, amo ining aton nga huwaran, kag kabay pa nga ini makabulig sa aton pa nga mga membro sa iglesia nga daw gapaninguha pa, gapangunahuna pa nga ang kaluwasan pinaagi sa aton nga
binuhatan, malayo ina. Initanan, gugma sang Diyos. Kabay pa ini magatulod sa aton sa pagtulok sa kay Ginoong Hesus adlaw-adlaw. Nga bisan ano ka miserable sang aton mga nagliligad. Do ano kadulom sa mga maragta sang aton kabuhi, mayara nga paglaom. Pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Kabay pa aton ini hugakumon nga paglaom ang pagsalig nga aton maangkon pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Salamat mga kauturan, Pastor, aton itakpan sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Walay katubtuban kag dalayaw namon nga Dios. Tuburan sa tanan nga pagpakamaayo. Nagtawag sa amon halin sa kadulman pakadto sa imo makatilingala nga kapawa. Sang una indi katawhan sang Dios. Apang karon nangin iya katawhan. Salamat sa imo dakong agugma bisan dili kami takos. Ang amon gid lang masiling kaangay sa kay San Pablo, salamat gid sang indi mamitla nga gugma. Nga ang kalayo sang langit kag sang duta wala sang makaisip, wala sang maka-estimate. Apang ginpadala nimo ang imong bugtong anak para gid nga matagaan kami sang paglaom. So kabay pa sa amon mga kaabyanan nga nagapamati, bisan diin sila nga bahin sang kalibutan. Kag sa tanan nga nakahangop sang hinambalan nga Ilonggo, akon ginapangabay sa imong ang pagpakamaayo, ang pagtuo ni Abraham, kag ang gugma ni Ginoong Hesus, mangin sa inyo tanan. Tub-tub gid nga nagahulat kami sa imong madali nga pagbalik. Salamat sa pagbaton sa aon pakilooy, ini amon ginatugyan tungod sa bilidhon kag balaan nga ngalan sang amon ng luwas nga si Ginoong Hesus. Amen.